Mayong aga, mga kauturan ko'y Kristo. Yaring aton mga atensyones para sa saulog naton sang nauna nga adlaw sang misa di Aguinaldo. Thanksgiving is offered by Mrs. Christine Joy Gadot on her birthday today. Para sa kalag ni Roland, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Mr. and Mrs. Roquito Taay and family. Para sa kalag ni Adela, offered by Oting Kamangunan. Kag ang aton niya mga sponsors, Miss Phoebe Rose Tabuyok and family, Mr. and Mrs. Erika Paranpan and family, Mr. and Mrs. Christine Joy Gadot and family, Mr. and Mrs. Ricardo Soles and family, Mr. and Mrs. Payupilin family, Mr. and Mrs. Arnel Soles and family, Mr. and Mrs. Argeline Salem and family, Mr. Manuel de Benegracia and family, Mr. and Mrs. Lerna Taay and family. Sa pagsulod naton sa unang adlaw sang aton misa di Aguinaldo, nagasugod kita hindi lamang sang isa kaginapakabahandi nga debosyon sa mga Pilipino, kundi isa kaseryoso nga espirituhanon nga pagpangalakaton sang pagpamati kag pagsabat sa Dios. Ang tema sa sining siyam ka adlaw amo ang haro at 75, isa kasimbahan nga nagatudlo sa isa ka pagtuo nga nagapadayon. Ini nga mensahe nagaabot man sa kasaysayan sang aton lokal nga simbahan, nagsugod sang 1575 bilang isa ka simple nga pagbisita sa mga misyonero nga sang ulihi nangin isa ka parokya sadtong 1587, samtang ang Kristiyanong komunidad sa Haro amat-amat nga nag-ugat. Sa pagligad sang panahon, ang pagtuo nagtubo labaw pa sa isa ka banwa kag naglapnag sa madamo nga mga komunidad. Nag-abot ang isa ka makasaysayan kag matuod nga tion sang si Papa Pio the Ninth paagi sa Papal Bull ki ab inisyo sang Mayo 27, 1865, nagbando sa pagtuga sang Diocese sang Haro. Ngagin patuman sa October 10, 1867. Sugod sadto, ang Haro hindi na lamang isa ka lokal nga sentro sang parokya. Nangin tagipusoon ini sang isa ka malapad nga teritoryo nga nagalakip sang Panay, Negros, Romblon, Palawan, kag dalagko nga mga rehiyon sang Mindanao, pareho sang Cotabato, Davao, Zamboanga, Basilan, kag Sulo. Gikan sa sini nga diocese, ang mga pari, mga relyoso, kag mga katikista nagwa sa pagbunyag, pagwali, pagtukod sa mga kapilya, kag mga parokya, kag pagtukod sa mga eskwelahan, sing mahipos, apang tayoyon nga nagasiling sing huo sa misyon sang Dios sa madamo nga lingwahe, mga kultura, kag mga isla. Isa pa ka makasaysayan hitabo sang si Pope Pius the 12 paagi sa Apostolic Bull ko in Pilipina Republika sang July 29, 1951, nga ginhatagan sang ranggo nga Metropolitan Archdiocese ang Haro. Ini hindi lang inidungog, kundi dako nga responsibilidad. Ang Haro
ginpasaligan bilang iloy nga simbahan para sa madamo nga suffragan sang diocese kag bilang sentro sang katisismo, paghubog sang pari kag ebanghelisasyon. Sang November 18, 1951, si Most Reverend Jose Maria Cuenco, DD, PhD, gintukod bilang pinakauna nga Pilipino nga arsobispo sang Haro, nga naggiya sa lokal nga simbahan sa mabudlay nga panahon sang post-war rebuilding kag espirituhanon nga pagbago. Sa subong nga naghilapit na kita sa dungganon sang aton Diamond Jubilee, ika-75 years bilang Archdiocese, ginahangkat kita nga dumdumon ang aton kasaysayan nga puno sang mga huo sa Dios halin sa mga misyonero, pare, relihiyoso, katigulangan, kag mga laiko nga nagpili nga magsilbi kag magsunod sa Dios bisan sa kalisod. Sa pagsugod naton sang sini nga nobena, hindi kita mangin pareho sang anak nga nagsiling huo pero wala nagbuhat sa baylo. Pinaagi sa inspirasyon sang aton kasaysayan, baguhon naton ang aton matuod, buhi, kag mapisan, nga pagbaton, huo, Ginoo. Amon pagabuhaton ang imo kabubuton bilang isa ka simbahan nga nagapadayon, nga nagatudlo, kag bilang isa kapagtuo, nga paagi sa grasya sang Dios, padayon, nga nagakabuhi, kag nagaluntad. Ang aton celebrante, subong nga adlaw sa aton na mga adlaw sang Misa de Aguinaldo, amo si Reverend Father Victor Emmanuel Pendon. Palihog magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
Ito Amen. ang Ginoo yara sa inyo. Kagyarapan sa imo. Mga utod, kilalahon nato na aton mga sala, agud mangintakos kita sa pagselebrar sa imbalaan ng mga misteryo. Nagakonpisar ako sa Dios, makagahom sang tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa nauna sa pulong sa buhat kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo kay Santa Maria Virgen gihapon, sa tanan mga ngeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo niya ako sa aton Ginoong Dios. Kabay maloy sa aton ng Dios, magagaong sang tanan kag sa patawad ng aton mga sala, tuytag taniyap dulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Mga muyo kita. O Ginoo nga amon Dios, itugot nga magpabilin sa amon ang imuulay untat nga grasya, nga magpanguna sa amon kag magsunod sa amon sa gihapon, agud sa pagiusa sa mahal nga Berhen Maria, kami nga nagahulat sa pag-abot sang imo anak, masagod sa imo gugma karon kag sa palaabuton. Napangayo namon ini sa imo pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo. Diyos sa tanan matuig sa makatuigan. Amen. Palugmay. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Ang Ginoo nagasiling sa iya mga tawo, sa indi madugay luwason ko kamo. Gani himuan ninyo ang matarong kag nagakaigo. Bendisyonan ko ang mga nagapakabalaan sang adlaw nga inog pahuway, kag wala nagalapas sini. Pagabindisyonan ko ang mga wala nagahimo sing malaot. Ang isa kadumuloong nga nagabuylog sa mga tawo sang Ginoo, indi magsiling. Ang Ginoo indi magtugot sa akon sa pagsimba upod sa iya mga tawo. Kagang Ginoo nagasiling sa mga dumuloong nga nangin katapo sang iya mga tawo, nga nagahigugma kag nagaalagad sa iya, nga nagapakabalaan sang adlaw nga inog pahuway, kag nagatuman sing matutom sang iya kasugtanan. Dalhon ko kamo sa Sion, ang akon balaan nga bukid. Hatagan ko kamo sing kalipay sa akon balay nga palangamuyuan. Kag akon batunon ang mga dulot nga inyo ginhalad sa akon altar. Ang akon templo pagatawgon nga isa ka balay nga palangamuyuan sa mga tawo sang tanan nga mga kapungsuran. Ang Ginoo nga Dios nga nagdala pauli sang iya mga tawo nga Israel halin sa kabihagan, nagsaad nga siya magadala sang iban nga mga katawhan sa pagbuylog sa ila. Ang pulong sang Dios. Kabay nga ang mga katawhan magdayaw sa imo, O Dios. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kabay nga mga katawhan magdayaw sa imo, O Dios. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kalauhi man kami, O Dios, kag bendisyoni kami. Ipakita ang imo kaayo sa amon, agud mahibaloan sang bugos nga kalibutan ang imo kabubuton, kag ang tanan nga kapungsuran makakilala sang imo kaluwasan. Kabay nga ang mga katawhan magdayaw sa imo, O Dios. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kabay nga magkasadya ang mga kapungsuran, kag magkanta sa kalipay. Kay ikaw naghukom sing matarong sa mga katawhan, kag nagatoy-toy sa tanan nga mga kapungsuran. Kabay nga mga katawhan magdayaw sa imo, O Dios. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Kabay nga ang mga katawhan magdayaw sa imo, O Dios. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Ang duta nakapatubas, ang Dios nga aton Dios, nagbendisyon sa aton. Ang Dios naghatag sa aton sing kaayuhan, kabay ang tanan nga mga tawo bisan diin magtahod sa iya. Kabay nga ang mga katawhan magdayaw sa imo, O Dios. Kabay nga ang tanan nga mga katawhan magdayaw sa imo. Palihog magtindog ang tanan.
Yari ka o Ginoo sa pagduaw sa amon sing mahidaiton. Agud nga magakalipay kami sa himpit nga tagipusoon. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Ang pagbasa sa Santos Ebanghelyo suno kay San Juan. Himaya sa imo, O Ginoo. Si Jesus nagsiling sa mga Hudiyo, may ginpadala ka mo sa pagpamangkot kay Juan, kaya nagsugid siya sa kamatuoran. Hindi kay kinahanglan ko ang panaksi sang tawo, kundi ginahambal ko lamang ini, agod nga maluwas kamo. Si Juan kaangay sang isa kasuga nga nasindihan kag nagasiga, kag sa malipot nga tion naluyagan ninyo ang pagkalipay sang iya kapawa. Pero may nagasaksi na hanungod sa akon nga labi pa sang pagpanaksi nga ginhatag ni Juan. Ang mga buhat nga ginhimo ko, ang mga buhat nga ginhatag sang akon amay nga himuon ko. Ini nagasaksi na hanungod sa akon kag nagapamatuod nga ang amay nagpadala sa akon. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, O Ginoong Heso Kristo. Palimaglingkod ang tanan. Mga utod ko kay Kristo, mayong aga sa inyo tanan. Sa sining una naton nga adlaw sang pagsaulog sang Aguinaldo Mases naton, kita ginaagda malabing gugma ko mautod sa siniman nga pagpamalandong nahanungod sa sining siyam ka adlaw nga ginapreparar naton ang aton mga kaugalingon para sa palaabuton nga Paskwa. Karining siyam ka adlaw, debosyon naton ini sa aton mahal nga Iloy sa iya nga malapit na lang nga pagkabunag sa aton Ginoong Heso Kristo. Gani ang ini nga pamalandong naton na sentro ini sa Ebanghelyo nga aton nabatian karon. Ang pagpanaksi ni Juan na hanungod sa aton Ginoong Heso Kristo, pero labaw dira amo ang pagpanaksi mismo sa mga binuhatan sang aton Ginoong Hesus nga amo ang nagapamatuod nga siya amo ang Kristo. Kani mabalik kita sa aton nga mga masami nga ginahimo. Kagano bala ina, amo ini malabing gugma ko mautod. Paano mo mabalaan kung ang isa ka tawo nagahambal sang kamatuoran? Di ba? Paano mo mabalaan kung ang isa ka tawo nagahambal sang kamatuoran? Usually, amo ini nagakatabo, nagapangita ikaw sang saksi o kon sang nagapamatuod sa imo ang ginahambal mo matuod. Hindi bala amo inang aton basihan. Kag kung may ara man sang mga nagasaksi sa imo, dapat ang imo saksi credible o kon masaligan, may integridad. Kag sa katapusan ang imo nga saksi, ang iya mga ginapanghambal consistent. O kung wala nagabag-o-bag-o, wala nagalisa-lisa sa masami. Malabay kong makumautod, amo ini ang mga usual naton nga ginahimo. Kagamo ini kung kaisa nagakatabo, hindi bala nga kung may mga dispute kita sa aton mga kaingod o kung sa aton mga kabarangay, ginadala naton sa aton barangay captain, kag masettle kita dira. Kag sa sinang settlement naton, dira kita nagadala sa mga saksi, para magpanumpa nga kung ang imo nga ginahambal matuod o kung hindi. Pero malabing gugma kumautod kung kaisa hindi na ina kinahanglan nga kay tungod kung mismo ang imo binuhatan nagapanindugan para sa imo, ikaw na mismo ang naghatag sa sinang integridad sang pagpanaksi
nahanungod sa imo kaugalingon. Kagamo ini ang ginahalinan sang aton Ginoong Jesucristo malabing ugma kumautod nga ang nagsiling siya nga ang akon mga binuhatan ang gintugyan sang akon amay nga pagabuhaton ko amo ini ang magapanaksi sa akon. Diri kita magahalin sa aton pinakasentro nga pagpamalandong nga kung sa diin ay han pamilyar gid kamo kag ano bala ina nga action speaks louder than words. Balaan ko, balaan ninyo ina, di ba? Action speaks louder than words. Nga wala na sa iban pa nga makaakusar sa imo o kung magpanindugan nga magpanaksi sa imo kung mismo ang imo binuhatan nagapamatuod nga ang ginhimo mo husto. Kagamo ini malabing gugma kumutod ang ginapakita sa aton Ginoong Jesucristo. Kaya kay tungod malabing gugma kumautod ang aton Ginoong Hesus, tandaan naton isa man lang ka karpintero. Ultimo nga karpintero nga mga Pariseyo, mga Saduseyo, mga manunudlo sa kasuguan kag mga katigulangan sa komunidad sa mga Hudiyo sang una anay nagatulok sa iya sing manubo. Kag gina-question nila ang ginahalinan sang aton Ginoong Jesucristo kung nga abala diin nagahalin ang iya otoridad, diin nagahalin ang gahom niya sa pagtudlo sa mga tao kag kasubong man sa paghimo sa mga milagro. Kag hindi bala malabing gugma kumutod nakaagi mismo ang aton Ginoong Hesus nga ginakusaran sa sining mga sahi sa mga tao nga sa pagtabog niya sang isa ka malaot nga espiritu anong insiling nila nga nagatabog ang aton Ginoong Hesus gikan sa gahom ni Beelzebul. Pamatuod nga kung sa diin malabing gugma kumautod ang ining mga tao, ang mga Pariseyo, mga manunlo sang kasuguan, mga katigulangan sang ila komunidad, nagaakusar sa aton Ginoong Hesus nang iya gahom hindi halin sa Dios kundi halin sa yawa mismo. Pero anong ginsiling sa aton Ginoong Hesus? Kung nagatabog siya halin sa gahom ni Beelzebul, ti kay sino sila nga gakuha sang otoridad nga magtabog man sa mga malaot nga espiritu. And the mere fact, malabing gugma kumautod, ng ining mga Pariseyo, ining mga Saduseyo, ining mga manunudlo sa kasuguan, hindi epektibo ang ilang pagtabog sa malaot nga espiritu. Gani malabing gugma kumautod, ang ini nga pagpangagda sa aton sa sining una nga adlaw sang aton pagsaulog sang misa de aguinaldo, simple man lang nga kaupod sa sinang aton masami nga mabatian kag sa common knowledge naton nahanungod sa ginahambal naton that action speaks louder than words. Malabing gugma kumutod nagaupod dira ang integridad mo bilang isa katawo. Ang imo binuhatan, nagaupod dira ang imo integridad. Gani hindi ikaw makasiling na maayo ikaw nga tawo, pero ang imo mga binuhatan mga malaot. Hindi man ikaw makasiling nga ikaw isa ka maalwan nga tawo, nga kung ang imo mga binuhatan wala nagapakita nga maalwan ikaw. Hindi ikaw pwede makasiling nga honest ikaw nga tawo kung ang imo mga binuhatan nagapakita sa iban nga malaot ikaw. Gani tandaan naton ini malabing gugma kumautod nga sa aton nga pagpangabuhi sa sining kalibutan, ang aton nga balasihan sa aton nga pagpangabuhi suno sa kabubuton sang Dios amo mismo ang aton mga binuhatan. Kay sa katapusan malabing gugma kumautod, amo man ini ang luyag ipaambit sang aton Ginoong Hesus para sa aton tanan. Nga ang aton mga ginahambal dapat magsunod sa aton mga binuhatan. Kag ang aton mga binuhatan magapamatuod kung sino kita. Kay tungod malabing gugma kumautod balaan naton ina kag tagsa-tagsa sa aton nakabalogid ina nahalin sa kaibuturan sang aton tagipusoon ngang integridad sang isa ka tawo aton matakos suno sa iya binuhatan. Gani sa katapusan kabay pa
nga magmangin mainandamon kita sa aton mga binuhatan. Kay tungod mismo ang aton mga binuhatan, nagapakilala kung sino kita. Palihog magtinog ang tanan. Sa pagsugod naton sa misa de Gallo, mga muyo kita sa amay nga hatagan kita sing kapawa, kag kusog nga agod ipaluntad ang pagidait, pagiusa kag pagbinuligay para sa kaayos ang aton pungsod kag sa pagsaulog naton sa National Youth Day subong nga adlaw. Ipangamuyo naton ang pamatanon nga Pilipino, ang aton isabat, Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga sa sining tuig sang hubileo, sa nagan sang Espiritu Santo, ang mga tumuluo sang iwag sang paglaom, kag padayon nga pasanagon ini, subong suga nga nagasiga, nga nagapabakod sang amon kabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga biktima sang pagpamigos, kag paglapas ng dignidad sang tao, ang mga tao nga may balatian, ang mga tigulang kag mga maluya, kag ang tanan nga nagaantos, makaagom sing bulig kag paglugpay, halin sa Dios kag sa mga tao nga may maayo sing kabubuton. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang National Youth Day, magpukaw sang tagipusoon sa mga pamatanon nga Pilipino, agod sila mangin mabakod sa pagtuo kag paglaom, kag punon sang paghigugma sa Dios kag sa isig kataw. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga magbalik-on kami sa pagsunod sang tradisyon sang Misa de Gallo, kag sa pagtuman sang amon mga resolusyon, ilabi na gid sa pagbiya sa amon kasalanan, kag kabay pa nga mangin mabakod pagid ang amon debosyon sa mahal nga Birhen Maria, ang iloy sang kaluoy. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton parokya kag katilingban kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Diyos nga mo namay, kabay nga mangin sakramento kami sa imo presensya, kapag luwas, agod nga himayaon ka sa tanan, pagi sa amon maayong mga buhat. Napangayo namon ini, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sons are we, of God to
Pariyang magtindog ang tanan. Magpamuyo mo mautod, ug na kung inyo sakripisyo, mamutan sang Diyos, amay makagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kariwang kay men siya ngalan, sa tunman kay puslanan, kisa bugos niya nga Santa Iglesia. O Diyos nga amon kusog, sa imo ang amon paglaom sa kaluwasan, samtang amon ginahalad ining madulot, pukawa sa amon ang imo kalipay, kag imo ang kami nga isa ka buhi nga sakripisyo sa pagdayaw. Napangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay gi. Takos kagangay gili upuslanon sa among kaluwasan nga sa gihapon kag sa tanan doog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay, gamhanan kagulay katapusan ni Dios. Pagi kay Kristo nga among Ginoo. Ang iya pagkarigin bantala sa mga propeta, ang iloy nga ulay nagulat sa iya sa di masaysay nga gugma. Si Juan Bautista nagbantala sang iya pag-abot kay napakilala sa iya sang yari na siya. Sa iya gugma si Kristo nagapuno sa amon si kalipay, samtang nagaaman kami sa pagselebrar sang iya pagkatawo. Agud yung kung magbalik siya liwat, iya kami makita nga nagapulaw, nagapangamuyo o nagadayaw sa iya sa dako ang paghilinugyaw. Kani upod sa mga angles, marka-angeles, kay sa tanan nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami sa mulay untat sa lantawon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw ang tuod o Ginoo, tuburan sa tanan ng pagkasantos. Gani, padalangin mo Espiritu sa pagpasantos sa madulot, agud mahimo ini para sa amon, nga lawas ka dugo sa among Ginoong Hesus Kristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayan nga ginbaton sa kinabubuton, iya ginkuha, ginpamekpek tinapay, nagpasalamat sa imo, nag-iini gipanagtag sa magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka magkaon sini. Kay ini ang mga kunlawas ng katugyan para sa inyo. Sumuman pagkatapos ng panihapon, iyagkuhang kalis nga pasalamat liwat, kagini gipalibot siya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sning kalis, kay ini among kalis ang akon dugo. Ang dugo sang bago, kagulay katapusan, kasuktanan, ngayon para sa inyo, para sa tanan, sa kapatawaran, sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon, handumanan.
Ibantala naton ng misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo Gani o amay ang mga ginahalad sa imo tinapay sa kabuhi ining kalis kaluwasan sa pagsulog namo sa dumanas pamatay pagkapanaw sa imo anak. Nagapasalamat makami sa imo kay imo kaming kabig matapos sa pagkatubang sa pagalagad sa imo sa sing sakripisyo. Nagapakiloy kami ang Espiritu Santo magpayusa sa amon na nagamit sang lawas kay dugo ni Kristo. O Ginoo dumdumangin mo simbahan nga nalapnag sa bubos kalibutan. Himbita siya sa pagugmaw pod sa masutopapang si Leon, sa among obispo nga si Medifil kag sa tanan nga kaparian. Dumduma masakop siya among katilingban nga nagtaliwan mi paglao mababanhaw sila. Dumduma man ang tanan klamatay sa imong pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sa imong may mayaon nga nawong. Kaluoy mo kami at dari katambong agud mambit namo ng kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayang magimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Berhen ni Luis ang Diyos, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, sa tanan masantos, sa pamot sa imo, pagi sa imo anak, nga si Yeso Kristo. Pagi sa iya, upod sa iya, gidra sa iya, ginahatag sa imo, O Diyos, amay makagahom, sa kaisahan sa Espiritu Santo, ang tanan doog himaya, sa tanan matuig, sa makatuigan. Tungod kay ginsuko sa nga itong manluluwas, mamuyo kita sa may dako ang pagsalig, suro sa yagin tudlo sa aton. Luwason mo kami, Ginoo, sa tanan ng kalautan na takinis pagidahit sa amon mainadlaw.
Muli kami, gud maluwas kami gihapon sa sala, napalikod na kami sa tanan, mapalalikban, samtang nagpaabot kami sa bulan ni Adlaw nga amon ginalauman, magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. Imo ang ginharian, ang kaugagang himaya sa mga tuwid, sa mga katuigan. O Ginoong Kristo, ikaw nagsiling sa imo mga apostoles. Ang pagidayat na biling ko sa inyo, ako pagidayat na hatag ko sa inyo. Hindi pagtamdang amon mga salaon ni pagtuo sa imo simbahan. Nagsuno sa imo ginsiling, at tagi siya sa pagidayat pag-iusa, ikaw nagakabuhi nagahari sa tanan matuig sa mga tuigan. Amen. Ang pagidayat sa Ginoo, yarag ihapon sa inyo. Kag yaraman sa imo. Magatagay ka mo sing paghidayat. Iyaring kordero sang Diyos, ginawala sa masala sa kalibutan, bulahan may nadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dakatakos nga magsulod ka sa akong pulian. Ang pangimit lang lamang sa kapulong, kay mag-aayong akon kala. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun hindi
sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mamulan. Manluluwas sang akon kalan. Make us your own, your holy people, light for the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Longing for peace, our world is troubled. Longing for hope, many despair. Your word alone has power to save us. Make us your living voice. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Many are hungry, longing for water. Many still thirst. Make us your bread, broken for others, shared until all are fed. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Pagtindog ang tanan. Mga muyo kita. O Diyos, ng batonan mo sa pulong ag sakramento siya sa iya pag-abot ginpantala ni Juan Bautista. Pagi sa presensya ni Kristo sa amon tunga, baguhang amon kabuhi, kagatagi kami sing kaisog sa pagbantala sa kalibutan nga malapit na ang imo ginharian. Napangayo namon ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Aton sa luwat, ginapasalamatan ang mga sponsors naton sa aton niya Santos Kamisa, kag subong man sa sponsors sa aton niya pamahaw subong nga aga. Leia Sabidalas, Richard Osomo, Cherry Ann Obosa, and family. Kag salamat man sa nag-sponsor sang bulat, Mr. and Mrs. Jerry Tison and family. So sa inyo, madamo gid nga salamat.
Kag aton man pasalamatan ang aton celebrante subong si Reverend Father Victor Emmanuel Pindon. Thank you so much. Ang aton niya parokya, ang youth ministry sa aton niya Mandaluyong Parish, nag-agdagid sa aton nga mag-avail sa star. So ini 50 pesos kada isa. So ina available sa aton niya youth ministry. So pakigangot lang kamo. So ini ang mga prayers ninyo para sa Christmas. So pwede ninyo mabutang dira sa star kag mapadala dito sa aton niya parokya agod niya maupot sa aton niya pagpangamuyo dito sa aton niya parokya. Subong man ang aton schedule sa sponsor sa Misa de Aguinaldo sa aton parokya sa December 22. So mayari man kita dito sa Santos nga Misa sa Misa Aguinaldo, mapadala lang kita dito sa aton niya representante agod may ara sa participation man kita sa aton niya parokya para sa aton niya sponsor sa Misa Aguinaldo sa December 22. Ang schedule sa aton niya Christmas nga Misa diri, so December 25 alas 5 sa hapon, and after sina magahiwat kita sang agape. Ang aton niya pagsalo-salo bilang isa ka katiningban diri sa aton nga barangay. Madamo gid salamat. Palig magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Magduko kamo sa pagpangayo sang bendisyon. O Diyos namon, kabay nga ang imo banwa, magkalipay gid tungod sa pagkatawos ng imo anak, kag maangkon nila ang iya mga bunga, na pangayo namon ini sa imo, pag kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Kag bendisyon kamo sang Dios, makagahom sang tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Maglakat kamo sa pagidait, tapos na ang misa. Salamat sa Dios. Mayong aga sa inyong tanan.